naging mahusay nga babayi, kahamis ang legs o Coca-Cola ang body. Ginharani ko og akong na-discovery, nangalimwag ang kilikili ni may daliwat yagid nga kahamis ang bayhon. Simple pumorma og disente pagkitpon, san pagka-Domingo akong bibisitahon, may burubit-bit nga buyugon. Waray akswerte sa mga babayi, permi akdali ngano ba ini? Maupay siguro diri ak mamili, bangin ang swerte ano marani. Nabiktima ak sang paghiling ko sini, may dasinandig sa akon nga ka-sexy, akon kasabot nga mauna akong swerte, lilingiyon ko kay lalakwe. Waray akswerte sa mga babayi, permi akdali ngano ba ini? Maupay siguro diri ak mamili, bangin ang swerte ang humarani. Nabiktima ak sang paghiling ko sini, may dasinandig sa akon nga ka-sexy, akon kasabot nga mauna akong swerte, lilingiyon ko kay lalakwe. Nabibiktima la ang permi, nabibiktima la ang permi.